pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News
FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. Kampiyon! John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. 11 Mbps. Saboroso! Wala problema! Salangaw! Kampiyon! Ngayong aga mga ka-K5, kumusta na kamo doon? Welcome na sa ato niya pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Ang 11 Mbps ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Ginadulong man sa inyo sang Clinica de Tribayo de antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, alkaline based nga vitamin C. Ginpabaskog para sa mabaskog nato niya immune system para wala kita sa balatian. Ginadulong man mga ka-K5 sang DTX Coffee Mix Healthy Coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Welcome na sa ato niya pagpangalagad sa buong edisyon na Lunes Pizza 15 na sa Abril, adlaw ni Manuel Do sa may mga sweldo. Kay mga manong sukot utang, bantayan nyo sa mga exit ha, kay dragagi basta sweldo. Mayong agagid mga ka-K5. Ari na kita diri sa pagdulong sa mga balita kag mga impormasyon. Along gid sa init. Along sa init ha. Ang aton subong lugar, ang Iloilo, 41 degrees Celsius ang heat index. Kaya mo nang mabatyagan naton sa lawas ang kainit subong ha. Ang aton sinay nga temperature mga dlaga na sa 36 of 37 degrees Celsius. So ining heat index amo nang mabatyagan sang lawas tabla. Along gid mayo lang kani kay ang Iloilo wala madala sa mga tatlo o kon 3C ka mga lugar nga ginakabing nga danger zone bangod sang mataas nga heat index. Sa forecast sang pag-asa, ang pinakamainit ng mga lugar subong sa bilog ng Pilipinas bangod sining El Nino phenomenon. Amo ang Naiya, Pasay City, Metro Manila 42 degrees Celsius. Lawag City, Ilocos Norte 42 degrees Celsius. Dagupan City, Pangasinan 45 degrees Celsius.
Apari, Cagayan. 43 degrees Celsius. Tugigaraw City, Cagayan. 42 degrees Celsius. Sa Itsangi, Isabela, 42 degrees Celsius. Sa Clark Airport, Pampanga, 42 degrees Celsius. Puerto Princesa City, Palawan, 44 degrees Celsius. Grabe, mainit ni 44. Taas di 45, Dagupan City, Pangasinan. Aborlan, Palawan, 42 degrees Celsius. Birac, Catanduanes, 42 degrees Celsius. Masbate City, Masbate, 42 degrees Celsius. Zamboanga City, Zamboanga del Sur, 42 degrees Celsius. Cotabato City, Maguindanao, 42 degrees Celsius. Ngayon ni kayang Iloilo, subong Batyagan naton, 41 degrees Celsius. Ang heat index of 27 to 32 degrees Celsius. Ang under ini sa Quezon, ang 42 to 51 degrees Celsius. Amo ang danger zone, danger area. Ang advice diri sa aton sini nga mga authorities, pag-limit sang pagtiner naton sa mga outdoors o kung mainit nga mga lugar, no, sa outdoors lang nga mainit, subong limitahan nato na ang inom sa madamo nga tubig, drink plenty of water. I-avoid nato ang mga mainit nga mga pagkaon kag mga ilimnon. Magdala sang kalo, payong, ang iban pa. I-schedule ang heavy duty activities on color days, color time, sa hapon o kung aga pa. Muning mga mabatyagan naton bangon sang El Nino phenomenon bla summer season. Delikado so ilimit naton na pagtiner naton mga kakipay sa mga mainit nga mga lugar. Bangon sining mainit nga mabatyagan sa aton nga lawas sang heat index. Mga nakapanguna nga mga balita, iban pa nga balita lokal, nag-surrender, no, ang isa sa mga suspect kag mahimo nga pangatubang sa sang kaso. Kaso nga rape kag homicide. Sabi ni kining si Kenneth paguntalan bla. Posible nga mga pagkatubang sa kasong rape kag homicide. Ang suspect nga si Kenneth Paguntalan sa pagpatay kay Marivic Felicissimo, 52 anyos. Inisa ng surrender kay suno sa iya kuno para matagan hostisya. Pero daw may dako gid nga partisipasyon sa sining nga krimen. Sampaw-sampaw ni nga kaso rape ni kag homicide. Sa puwan nga patay, wala na sang panapton kagyara sa advanced state of decomposition. Ang biktima sa nagligad nga si Mana dito sa barangay Tambong, Miagaw, Iloilo. Personal nga nagsurrender ini siya kaglaruhon ko, no, ni Kenneth Paguntalan na ang iyang ngalan. Grabe ning pagkatabo ngayon niyo. Galing kay kung may mga mabakod ini nga mga ebidensya. That's why nga sa hambal sang Chief of Police sa Miagaw Municipal Police Station sa interview sang K5 News FM Iloilo na Area Manager Ray Espiha Umalay kay Police Captain Donnie Lumahan. Damo kaso ni, no? Rape with homicide ni. Ang kaso sini. Pero may ginatudlo sa kuno nga isa ka suspect. Galing sa subong siyang suspect eh. Wow na to ni karon mga update sa gin follow up special out of town
follow-up report sa aton sining patrol upod sa kay Kaki-5 Ralph Mosqueda on bala mapasaka hingagaw mapasaka ang kaso subong adlaw sa kay Kinit Paguntalan kag si Sino akon si Sino ang itudlo niya namong suspect yun yung nagpatay. Iti kulway sa sang itudlo ni iti sa pananaw ni sa mga kapulisan na saan ipasakaan sa kaso mo. Kung sino ining itudlo niya kaya alog ini si Kinit Paguntalan. Ibase kung ano siya, state witness ang ining heinous crime na natabo dito sa Banwasang Miagao, Iloilo. Ano ma-update siya no? Status siya na-detain subong sa Miagao Municipal Police Station Detention Cell. Mahingagaw bala subong adlaw. Ay kung mapasaka ng kaso kontra kay Kinit Paguntalan, may mo nga ma-declare sa polis nga case solved ang ini nga kaso. Check natin biyang follow-up report sa patrol ta live direct dito sa Banwasang 11 Mbps. sa Banwasang Miagao, Iloilo. K5 News FM live report. Kaki-5 Ralph, anong status ni Kinit Paguntalan? Ang status niya sa Bongge 5 dyan, na-detained siya diri sa Miagao Municipal Police Station. Kag ginahikot ang mga dokumento agod mapasaka ang kaso batok ka diri sa kay Kenneth Paguntalan nga suspect sa pagpatay kay Maridic Felicissimo Kaki-5 dyan. Madamo sa mga inconsistency sa sining mga statements ang nakita sa nato sining nga kapulisan. At the same time, bisan kita makaambal kita nga bisan ano niya nakapalibot-libot sa aton J5 dyan. Garing balanon bala nga kwan siya daw siya gidyang suspect. Anong siya nag-surrender or nadakpan siya? Nag-surrender man kuno. Oo, okay daw may gambal nga nadakpan, may gambal nga nag-surrender. Ano gid bala? Amo kinalain na day ka nag-surrender ka nadakpan. Ang kaso mo kon murder. Surrender nadakpan. Nag-surrender homicide. Ang importante na nga ang suspect mo. Ano kanino? Conduct of murder. Kon murder nga non-bailable na. Kon homicide, bailable. That's why nga kon matandang abogado, ginaaway nila sa korte mo nga kon murder, ipa-downgrade nila nga homicide, depende sa mga ebidensya, parang ilang nga kliyente makapiyansa. Pag pwede man niya ginarihingyo ang suspect, surrender ka na lang kaduan bisa sa lugar, dakpon siya to, inganyoon siya to, tapos naningganyo, doon nga tiyara naman polis na tumadakop sa iya, nambal nga sige sir, ma-surrender na lang ko. Kaya mo na surrender pero nung kulang nagsugat dito, polis masagiyapon. Saan din siya nag-surrender? Sa Manila, Ged? Manila, K5 dyan kay in the first place, pala ka na tabo, sa Manila. Kuan gid siya, no? Kantuan gito sa Manila. Sa din sa Metro Manila? Dito gani kay nang lugar sa Metro Manila. Kay mambal ka nga Manila, no? Rizal. Sa tini na yung Metro Manilang Rizal. That is adjacent ina nga province from Metro Manila, no? Kainta, Rizal. Rizal siya. Calabarzon na mo, Calabarzon region na, Region 4A. Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Ini na Metro Manila. Hindi na. Okay, sa Calabarzon gali sa Cainta, Rizal na saya na dakop. Okay, 5 dyan. Sigaring basta Gatar Tagalog. Kasi nagdoon siya eh. Manila agad eh. Metro Manila, bisan ko Metro Manila nati. May ara yang Manila lang, no? Manila City. Masakop yun ang mga Malati, mga palibot na sa Manila bla. May sunod siya na Pasay, Paranaque, Las Piñas, Marikina, Makati, Caloocan, Pasig, Mandaluyong,
amon ang Metro Manila. Pero sa aton, mga baka nga Iloilo City, tarang yung distrito Oo, haro pero lapas. Ang tawag ang Liganes nga Iloilo City kay Sino paano nakalabot sa mga pulis sa Miagao nga ato sa Cainta Rizal? Actually, may pamilya sa dito na siyang dako kitag dyan. Bali, umuwi lang sa dito, mga isang taon pa lang ang nakakalipas. Oo, pero marunong din siya mag-Ilonggo. Nakakaintindi din naman siya ng Ilonggo, konti lang. Kasi hindi pa natutunaw yung kangkong sa tiyan niya. Oo, tapos yung nanay niya, tatay niya, dito din lumaki yata sa Iloilo, sa Miagao sa taga Miagao gid sila. Oo. Kaya nga... Hindi lang engineer sa Ilikuan dang, GM sa Ilikuan, engineer Paguntalan. Engineer Mike. Oo. Kasi parinte Pariyo la apelido pero mga ikaw yati, kabalo kita nga may Camp Mosquida sa Guimaras mo. Oo. Ati pamilya din na yan. Camp Mosquida. Oo. Mayor sa istansya Mosquida. May retired general nga Mosquida. May Ralph Mosquida. Oo. May kwan mo ko? Sa Saraganyo Slide Talaron, tingo pa diri Talaron man. May kilala man ko migo mako attorney Sam Paguntalan. Si attorney Sam gali. Attorney Sam Paguntalan upod man sa una sa piya ka Waragwagan bla. Gani na-met ko to ligan siya. Attorney Sam Paguntalan. Siling nga sapon, sinong manager niyo da si Jan Sapio? Nga naman. Si Sir Ray Umalaya. SM si Umart lang ya. Oo. Si attorney Sam Paguntalan, mo na isa to kilala. Tanda mo Paguntalan actually. Kaya gari ini siya, parang doon sa Manila, lumaki kasi K5 dyan Oo. Kaya nga, pag interviewin mo siya, sinasagot agad, Tagalog Sagot-sagot. May halo ng Ilonggo kasi sagot-sagot niya, Tagalog, no? Minsan hindi tayo marunong mag-Tagalog. Oo. Ang tagal-tagal ko nang hintay, bago lang siya nag-abot. Oo, kaya pag minsan parang sasabihin mo na, parang paano mo nalaman na Ilonggo ako? Oo, nang dahil sa pananamit ko. Hindi, sinigilas mo kasi dragon. At saka may tamtak sa talambre. Ganun pala. Oo. Akala ko kasi yung anak niya nagsulat sa nanay niya sa probinsya sa Iloilo. Yung sulat niya, Nay, Tay, huwag ka na mag-alala mo sa amin dito kasi mabuti naman yung kalagayan ko. Pagbasa niya, mabuti yung kalagayan ko dito sa Manila. Sinabihan siya, oy, uwi ka na dito kasi ginbuti ang lagay niya. Pauliin niya lang, uli ka na dito kasi binuti yung lagay mo. Pag Ilonggo ka kasi, pag yung sinilas mo may lansang sa ibaba, piyo. Tinuog ng lansang kasi nautod yung ulo Akala ko sa pananamit Mga gambal ka to nga kaong ko to sa mga kalanan sa Metro Manila bla. Kaong ko to sa Ongpin, sa Chinatown. Ay namit pagkaon no. Ilonggo ka. Ongpin mo sa Chinatown bla sa Metro Manila. Sa Manila. Kaya anong sato siya arrested? Surrender man daw gamit sa police na ton, pero daw na kumapile karon dapat na i-epic na yung arrest. Kaya hindi lang kung surrender, kung lain yung surrender, lain man ang arrested mo. Galing ang bal ni ni Police Captain Francis Donnie Lumahan. Damo pa nga negosasyon kay Pep dyan bago siya mag-surrender. Pero pick up siya dito sa Cainta Rizal. Yung katuan siya to sa Cainta, tapos ginistorya siya Busyar. So muna siguro nga surrender kay Pep dyan. Ang sini nga status, kasi hindi man pwede, kasi wala man sila wakas. Pero tani plano subong, part lang isang natawag nga follow-up operation o kung hot pursuit pa si Gapon. Karon mapile na ning kaso, ti prison nga naging saya prison na gid siya. Ako niya nga siya nagkuga kay dyan. Hindi gali siling why siya sang partisipasyon. Pero sino ini ginatudlo niya nga may suspect kakakipay Ralph? Pwede nga may suspect, pwede man nga drawing kay dyan mo. Oo nga, para manginwala siya, no? Dapat tani ginambal yan na kung amo ning matutuod niya na patayo.
Hindi Ang nga simpo pa lang to nga gusto nga ginahimo sa na to wag sa nabuli ko ni sipon kay diyan ganit. oo. Hindi bilang kung may suspect kakabalo ka tudlo ya bisan kung duwa sila, upod ko to si Kwan siya ning una nga nag-rape. Kundi bilang gin autopsy to positive nga ginimuslan ang 52 anyos nga si Marivic. Oo. So mo nga rape with homicide ang kaso. Yes, K5 dyan. Amo na nga. Sa homicide din, malupsan niya ni. Pero sa rape niya, balda ni. Amo ni, file na karon no, sa Provincial Prosecutor's Office sa Hall of Justice. Yes, ato maginang bata, si Stephen, gaganto dito bitbit ang mga death certificate sa iya sininga nanay, mga medical reports sa para dugang nga mga dokumento pamatuod K5 dyan, ang nanging status sa iya sininga nanay. Ma-convict ini siya, may mga witnesses nga nakaptan subong ang Miagao Police Station. Yes, may ara sila nga mga witnesses nga nakaptan na. Una, itong 5 ka mga gin-invite for questioning sa aton sininga Miagao Municipal Police Station. Ikadua, ang mga nakopod niya pag dito sa Ilimnon, K5 dyan. Then, ang CCTV footage nga nakita dito nga may ginapasigya sa nga flashlight nga masunod sa iya ang biktima. K5 dyan, isa na pa ka mga proof. Pag dito siya nakilala sa iya sila nga mga panglawason, sa iban nga mga na-recover dito nga mga circumstantial evidences nga ginamit sa ato sila nga polis, agod nga mga ebidensya sa pagpasaka sa kaso diri sa kaya Kenneth Paguntalan K5 dyan. Ang iban dito, ti mga supporting documents na gigamit sa ato sininga pa. Yung autopsy report Oo, autopsy report ni Dr. Owen Libatin. Ang ginalinan sang kinamatay niya, kung anong gintunaan sa kinamatay niya, kag ang positive nga nakita nga ginimuslan ang biktima. Yes, K5 dyan. So, amo nang mga ginatipon subong sa ato sininga police, headed by Police Captain Donnie Francis Donnie Ilumahan, agad mapailan ng kaso ining si Kenneth Paguntalan K5 dyan. Okay, mo na yung balya mo, rape with homicide, base man sa mga ginapanghambal ni Kenneth Paguntalan. From Iloilo, katon na kanito kay na, madiretso ko ng sobrahan niya taning diretso may uton. Galing ko na diretso, tambal niya, pumunta na pa Manila siya. Duro na bila rason nakigal niya mga alibay bila. Karin sa muli, madakpan mo gid gyapon sa ang isda mo. May mga napangbuyan siya nga daw makita mo nga doon dito tuod K5 dyan nga nakapakita. Ngatido siya gid ang nagobra sang sininga krimen kay Marivic Felicissimo ka K5 dyan. May mga inconsistencies sa mga statement niya. Oo. Medyo malawig-lawig ng pila makadlaw, mga almost 1 week man kag na tagayon nga magpasurrender siya sa Miagao Municipal Police Station. Tabo to daw Abril size to? Abril size na tabo to? City. Abril City, Domingo. Sakto, Sabado. Oo, Sabadong tabo. Sabado sang gabi natabo ato. Pero Sabado sang kagahon pa lang to, pita 5 pista sa may diday mo, Miagao. Then gabi o kagahon, mga alas 3 sa kagahon, nakita na sila sa may sa may dalan, nung gasundan na sila, nakita dito sa CCTV K5 dyan. Tapos killing ni Softly pang nasa kanta ni Ikwan mo, ni Marivic. Killing ni Softly? Grabe no? Tama na ang bahal niya nga dito sa katapusan niya nga kanta mo. Sige, kanta-kanta na ito ni X-Cap gani. Nga sila nga, permi kami na nagaduwit ni Marivic. So, killing me softly ang nagkakanta, until nga isang orihiti nga tayo man, pero hindi nga inanay nga pagpatay kay 5 dyan, kundi nga brutal nga pagpatay kay Marivic Felicissimo ang ginobra ni Kenneth Paguntalan sa K5 dyan. So, subong nga, ginahikot na sa Miagao Municipal Police Station ang ini nga pag-file sa kaso kay Kenneth Paguntalan. Kasi hindi niya ma-file dali K5 dyan. Base kung mag-launch man ang yasin nga reglementary period, kag base mabuya mo nang ginagawa nga ma-file na niya siya sa aton sininga Miagao Municipal Police Station ang ini nga suspect na si Kenneth Paguntalan. So, case na siya. Case closed. Considered nga kuan siya, no? Solved na. Oo. So, kabay pa kung taning matag-anostisya ni si Marivic Felicissimo?
Ano nga ginadaya man aton si Police Captain na Francis Doni Lumahan kasang Bumiaga Municipal Police Station nga nasulbar di ba lang nila K5 dyan? Oo. Ang ining-krimen nga natabo. So, Damo mga krimen nga nagalinabo pero iba ni police na dahil sila mag-solve. So subong no sa liderato ni Police Colonel Ronaldo Palomo no. Ang mga krimen to ang pagtiro to sa pulis sa pututan to nasolve to kiti nabalaan kung sino nagpatay mo kag nagbato sa pulis patay. Nasolve ay ning sa miyag solve man. Maayo ang performance ni Colonel Palomo K5 Ralph. Despite of the fact na may mga nagaguba sa ngalan niya bilang provincial director si Iloilo. Ayawan sila. Ariya performance solve mo. Duwa ka krimen police nga on operation siya. Gintiro patay solve. Napatay man ang suspect. Ariya suspect heinous crime ini. 52 anyos, ginimuslan, tagin patay. Nasapuan, patay. Dakop, ang suspect. Ang performance ni Colonel Palomo, maayo. Bisan pa nga ginaguba sang anay opisyal man da sa province, nga waisang hinimuan. Correct eh. Insecure lang na sila kay Colonel Performance speak for itself. Correct. Ti balan mo kung puno ka sang paho K5 Ralph, nga way ka sang bunga, way man siya may gahaboy sa imo. Pero kung puno ka sang paho nga may bunga ka, may gahaboy sa imo kay gusto nila nga kwaon ang bunga. Correct. Bot silingon nga puno sang paho si Palomo, damo bunga, tamis nga paho, amo na nga ginahaboy kay gusto nilang magkaon sang bunga. Pero ini sa case niya kay Colonel Palomo, hisa niya. Correct. Hisa kag gusto man nila tani nga magimo madasang iban sa probinsya eh. Ugali kay hindi sila klusot bla. Yawan sila. Sang una sang sila mga opisyal sang una, but sino ning natumod nga ano'y opisyal sang IPPO? Kilala ko? Kilala mo? Te anong performance sang una? Mang Uyab? Mang Uyab mo lang to. Kadamo abi sila mga taga sa BPO mo. Kilala tama sila nang nangangagi parang but sino da sa ila da? Subong niya ang mga previous PD, previous nga mga provincial director. Napasaka niya dyan kaso gindismiss pa. Claire Jergos atong sa istansya. Why ginto ya? Why ma-deliver ang hustisya sa mga biktimarya sa bungo? Ang paghatag sa hustisya sa kamatayon sang pulis kay Police Corporal Rio Maniro nga napatay during sa operation. Dakpon tani galing kay nagbato. Galing kay basta pulis gani na otoridad ka mapatiro ka pa sa mga kriminal kag mga sindikato. Gani. Ari naman niya kay Maribec Felicissimo. Gin-rape, gin-patay. Nadakop man ang suspect. So ang krimen na-solve. And yet, sige pagid ang intriga. Sige pagid intriga? Ang krimen nga ginasolbar ni Colonel Palomo Dirigi Pemjan. Sa probinsya sa Iloilo, accomplishment sa gambling, sa quarry, sa illegal fishing, sa drugs pagid, especially gid. Illegal drugs gid. Kung hindi ni siya performer ng klase ka provincial director, si Gub Tuto guro na mareklamo kilala sa una to nga way gid tutupa. Kag kun ay guidance ang mga chief of police, kita mo sa Pasig City to, dakop man to suspect. Patay to kanina kwanto napasaka na kaso. Ang groomer to sa isa ka veterinary clinic to napasaka na kaso. Bisano ay pamadakpan pero napasaka kaso. Ang army to napaila man to kaso. Ang emerging to nga grupo to sa Pasig, ubos man to. Nagpalanghimos la to. Palanghimos na to ay nutos lang tiner. Tikita mo lang na. And yet intrigahon pa si Colonel Palomo. K5 Ralph. Ay, dula ka.
Ikaw man to nakambal nga ginaintriga. Ano yung pakambal kung ginaintriga si Colonel Pelumon, dula ka? 11 Mbps. K5 Ralph. Standby na lang ha, balikan ta kadugang sa mga update nyo da kay sa Banwas ang Kalinog. May duwato ka napatay man nahulog ang motorsiklo sa Taytay. Patay ha. Panawagan tong mga katapos ang Kalinog Police Station. Ginakabig, mga minors pa to. Ang kaso sang pertosis sa Iloilo, nagsaka na sa 57. Balikan ko lang si Kakipay Bral Puskida, dugay-dugay. Ang pertosis bla sa Iloilo, 57 nakakaso. Bangod sa transport strike, diri sa aton si Iloilo, inita mabatyagan ang transport strike. Damo gyapon jeep, damo mga traditional jeepney, madamo nga mga modernized jeepney ang nagabiyahe. Kag ang Police Regional Office 6 naka full alert status. Ang full alert ni equivalent ni sa military red alert mo. Pinakamataas nga alerto. Bangod sining nationwide transport strike nga pilang nahut man lang ang nagupod. Ay wala na sa extension after sang April 30. Ang implementation sang Public Utility Modernization Program. Tamo na sa mga modernized jeepney diri sa aton sa Iloilo. Kag bisan way ka pa hindi pa modernized jeepney, kung naka-consolidate ikaw sa cooperative, pwede ka gihapon makabiyahe bisan traditional jeep pa ang ginadala mo. Balikan tani karon ha sa aton sining pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Nagabalik kita dugay-dugay pagkatapos gidamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Ano bala ang pertussis? Ang pertussis o kung kilalaman bilang whooping cough ang isa ka highly contagious bacterial disease. Makalalaton ini sa early catarrhal stage antes pa man ang paroxysmal cough. Masami nga 7 ka adlaw ang incubation period sini pero kisa nagadangat sa 5 tubtob 15 ka diyas. Ang pertussis ang tuga sang Bordetella pertussis bacteria nga pwede malaton paagi sa discharge halin sa respiratory mucous membranes sang infected nga persona. Pwede man ini maglapta paagi sa droplets kag indirect contact sang discharge gikan sa infected nga tawo. Pag-ubo sang 2 ka semana o kung masobra pa, fits of coughing kag pag-ubo nga may pagsuka ang pila lamang sa simptomas sang pertussis. Kung ikaw ang naga-eksperyensya sa mga nasambit nga senyales, magpakonsulta sa doktor kag magpabakuna patok sa pertussis. Ang ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang tagdumalahan sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Nagsimula sa isang pangarap. Ini si Attorney Dennis Ausan, ang inyo Regional Election Director sang aton Commission on Elections. Akon gid ginapangumulahan kag ginarekognisar ang aton partner sa pagdiseminar sang informasyon para sa aton mga kauturan. Ang aton nga bandera noon, ngayon, K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno
sa vitamina. Barato na o ibu pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas at pipirmi, dili nakakapuyon tungod sa may tisi. May tisi, ang alkaline nga vitamin C. Tagal nyo ha? Kanina pa ako naghihintay dito eh. Sino ka? Sino ka dyan? Sino kayo? Kami ang mga lanto ng anak! At ikaw, sino ka? Penduko. Pedro Penduko. Hanapin ninyo. Huwag niyong hayaang makatakas. Base! Ang humarap sa Jablong Mandirigma. Yeah! What happened so Subukan natin ito. Gawin natin parang sayaw. Pag hindi pa naman kayo nagkasabay-sabay. Pedro Penduko na naman. Pedro Penduko na naman. Ano ba ang problema natin? Bakit hindi natin makuha magkasundo-sundo? Come on! Rock the beat! Come on! Come on! Hey yo, you ready? Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. They say you have a monster here.
Ihanda lahat ang sasakyang pangdagat. Let's go! You wanna see Loco? Well, thank you so much, RS2! Ako si Presidano Nesa, taga-Lumanggan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Milton. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, tistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may tisikan DTX Copinix. Dakugin akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig din sa akon singdako sa akon balatian. Ako si Licelia Castro, tagadawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa D3 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Milton. Pinigid ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumartis pinili na ang DTX 500 bali may isip kag DTX Coffee Mix. At nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Milton. Nakabulig man sa adlaw-adlaw ko nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ni madamo. Ako gali assistant ni Alapardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, kag Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Milton. Permigid ako nagabakal sa inya mga produkto kay may nabulig din sa akon balatian sa mga wala pa makatumartis. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may PC kag DTX Coffee Mix. Salamat din. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi.
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Calibo para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Lives of the Filipino. Wow, may puso! 11 Mbps. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. In punto las 12 na sa oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Naga-control sa diabetes, nagapanlubo sa blood sugar, naga-dula sang mga balatian sa atong nga lawas. Bangot kaya ang DTX 500 di superior antioxidant. Kung hindi ka katulog kong gabi, mag-inom ka sa DTX 500 para malikawan naton ang insomnia. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor. Kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo, protektado! 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Atensyon gali sa gusto mag-donar sang inyo hamili nga dugo. Ako ay ang K5 News FM Iloilo, kampiyon sa serbisyo. Dugo para sa kapwa ko. Sa bloodletting program sang K5 News FM Iloilo. 618 Squadron sa Philippine Coast Guard Auxiliary Negros Occidental. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center with the partnership sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Sa Abril 28 na ini sa SM City Iloilo. Sa tagsa kadugo kabuhi sang nagakinanglan ang baylo. Para sa magpa-screening apang hindi qualified yung magdonar sang dugo. Mayara sa gyapon yung mga previous isa ka sa 6 ang DTX Coffee Mix. 5 ka kapsol sang Mighty C. Ang mga makapasar sa screening pagkatagaan sang kupon kag may chance nga mga daog sa mga masunod. Third prize na pulo ka boxes sang DTX Coffee Mix. Second prize tunga sa sako sang bugas. First prize isa ka sako sang bugas. Sa kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko sang K5 News FM Iloilo, RYU Foundation, Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Philippine Red Cross kag Philippine Coast Guard Auxiliary 618 Squadron na Negros Occidental. Abril 28 niya kita sa SM City Iloilo. Standby sa pinapak ang mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa sining na-aksidente dito sa Kalinog ha. K5 Nicole standby dira. Amo ni kon kaisa no nga dapat kon nagadala ka sang salakyan, motorsiklo man da. O kon salakyan man nga four wheels, dapat halonggid. Ay ang aksidente kon pwede man lang makalikaw kita sa aksidente likawan naton. Dinagi sa paghalong sa pagbaniho sang salakyan. Signato ng report anay ni Kaki5 Kim Kaloyo. Ay kantanan sining nationwide transport strike. Kaya nagailapit na ang deadline. Ambal ni President Ferdinand Marcos Jr. wala na sa extension. Sa Abril 30 na lang hasta. Musta apektado gid man ang aton nga mga dalanon diri sa syudad bangod sa transport strike. K5 ni Kim Kaloyo sa kampiyon nga report. K5 News FM live report. K5 Kim. Proceed. Yes, no, naglilipon diri kay K5 John diri sa may atubang sa Iloilo Provincial Capital. Tunog pa ang background. K5 Kim. Palayo na kita gani medyo tunog ang speaker palayo hindi kita tudot pero amo na K5 John no susubong nagapatigay diri isang pagprotesta upon pag-rally ang mga individual operators kag mga drivers diri no sa traditional jeepney diri sa tubang sa Iloilo Provincial Capital. Balik kay na halin sila sa may area sa Metropolis dira sa may distrito sa Haro. Tapos naglibot nag-usoy sa may distrito sa Mandurriao, particularly dira sa may diversion road no K5 John kag naglibot and actually kay na nabatyagan naton man nga nakaapekto manini sa dala ako na sa pagpugok sa aton sining nga trapiko K5 John kay tawag na madamo sang nag-delay bala K5 John kay according di sa ila more than 100 ka mga jeeps kag even mga pribado nga salakyan. Sobra gid man 100 nagupod sila? Sa aton sini makitando hindi ba gid naton ma-figure out na 100 gid man pero ang balde na sa gatos.
Oo, pero kay Kakifay dyan, iba na dito sa may likod sang Kapitol. Likod sang Kapitol, sila nagpalangita. Sila nga parkingan Kakifay dyan. Kag may arabi sa mga private man nga nag-upod man sa sining nga kausa subong nga adlaw. Bali, ini Kakifay dyan. Hindi na sa Kapitol, why na da sang tarpaulin nga magandam sa Makawat? Why na? Wala na Kakifay dyan. Why na? Wala na sa visible, Dre. Why na sa may makita ng tarpaulin nga magandam sa Makawat, no? Welcome na lang. Nag-upod na sila. Nag-upod na. So, wala yung Kakifay dyan. Di gani, amo to gani, pag nagligad to eleksyon ko, basi ko narap ablaw, nagligad to ng eleksyon ko, ano ginkawat sa inyo, aw? Why ba silang sabat? Subong na ako saran yung Makawat. Katapusan mo, upod ka mo, mga slo nyo eh. Amo na gani Kakifay dyan, kada ko, katusong tarpulin Kakifay dyan, nagligad. Aray ba diya, gintago ko niya. Ay, may picture pa ko diya. Balang ko man kung sino nagtakod na taga Kapitol man ah. Amot yung sino nagkakast sila man groi ah. Grupo na, grupo. Amo to ang kaladlawan bla. Kay maganda sa Makawat, anay subong gina-lead sila nga nangawat. Nga kon ginapamangkot ko sila. Ti ano gidigang ginkawat sa inyo aw? Ti subong mo pod ka mo nga ginakusaran yung Makawat, katapusan mo pod ka mo. Pinulitika Kakifay dyan. Why na da subong sa tarpaulin. Wala na di siyang pangalan nga ang Makandam sa Makawat. May sunod na welcome na lang na tapos ngalan niya. Okay, sige. Welcome sa may Iloilo. Pero amo na Kakifay dyan, ang ila siniya kausa diri amo ni ang ilagin patigayon nga caravan protest. And actually Kakifay dyan padayon pa dito ang ila siniya pag-rally diri sa may tubaw kon pagprotesta diri sa tubang sang o kundri sa may Capitol grounds, no, naghahatag sila sa mga flyers di Kakifay dyan bilang ilaman no, nga pagpamatok. Actually, nabatian na natin to kay siyempre may statement man si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mo to nagligad nga hambal niya, hindi na pag-extend dugang. Manangambal rin nga isa ka operator nga hambal niya, Marcos, wala pulos, diktador. Amo ginagay na singgitan niya Kakifay dyan. O sa bali na tuga sunod ka kay senior, si junior. Na mo na mga linyada nila Kakifay dyan. Ano gindikta na ni BBM silaw? Amo na gani. Kay tawag na actually, badugay naman ni Abi ang modernization. 2013 pa ni. Panahon pa ni former President Noynoy Aquino. Napatay na si Noynoy Aquino, nagbulo si President Rodrigo Duterte, natapos yung term ni President Duterte. Subong si President Bongbong Marcos na nag-implement sang mga previous nga mga order kag mga plano sa gobyerno. K5K, basta may isa ka balo ni nga alin pa na kay President Noynoy Aquino sa una? Namo na gani ka K5 dyan no kay madugay naman nga gin-extend 2013 pa na mo. Ugaling on their part K5 dyan. Adamo to kuno especially dire kuno sa mga kooperatiba kuno dire sa Iloilo, naging pang mention sila kay ina nga damo kuno ya bala mga issue kag in terms of transparency. Ano nga klase issue? In terms of financial nga mga auditing bla ka K5. May nagreklamo? Sila nagreklamo pero ambot sila lang nagreklamo pero ang mga matutuod yung mga members daw ay maganin nagreklamo. Kaya according sa ila, iba ni kuno sa ila nga nagprotesta, nagpa-member nila sa muna. Galing kay ang ginpromisa na bala nila nga porsyentuhan sa in terms sa dividendo Kakifay dyan. Nga mo na ang isaman sa part na no or sa policy man, guidelines sa PUBMP. Wala gid kuno ya bala nagtupa Kakifay dyan and subong according ni sa ila, tawag na majority sa ila nga mga operator hindi pareho kuno kasalang balas magbakal sa gining milyon, 2.1 million, man may 2.5 no nga modernize. Sila according din sa ila sa mga operators na drivers, willing sila magpaili sa bisang kahas ang ila sini nga sakyan para mangin compliant, mangin eco-friendly o kung ipa-smoke test regularly no ang ila sini nga mga traditional jeeps. Kaya according sa ila amo ni ang ila balang alternative nga amo gid ni ang main source ang ila sini nga palangabuyan in terms nga matapos ng ila sini nga pagbiyahe by April 30 Kakifay dyan. Ang option lang gid nila ni is himuon nila yung privado. Kaya balila kung i-scrap mo ni kung ibaligya mo ni nga akinilo lang pero di man sila gihapon, hindi man nila gihapon bala wado isahan na ilang bala Kakifay dyan unlike kung i-service nila, mapuslan pa nila. O galing,
Ang iban diri sa mga operator, syempre mga operator na medyo nakadawa-dawa na nasa pakabuhi. Pero ang naluuyan na nila K5 dyan, ang ila siniya nga mga ultimo, yung nga mga drivers, rason diri na actually may naghatag sila diri sang tawag na sang flyers, nakasulat diri operator, driver, kag pumuluyo maghugpong, pabatukan ng compulsory consolidation sa April 30, 2024 na mag-phase out sa tanan nga traditional jeepneys. Depensahan ang aton palangabuyan kag ang interes sang aton sini nga sumalakay. So, man ka K5 dyan, no? Kag karon sa hapon. Ay, tama ka sulhay. Tama ka sulhay, magsakay ka sa modernized jeepney kumparar mo sa pagutputon nga kwan, nga traditional jeepney. K5 game. Mas hindi lang ako ikaw, din ka pili ka komportable ka sa modernized jeepney o kung sa pagalpalon nga traditional jeepney. Kung amo nagka-K5 dyan, kamo ni Chimpo. Ano abi kay... Tugnaw gawa? Huwag nyo man abi ginakayo ang inyong mga salakyan eh. No, in fairness sa mga panagawa repair bla. Iba na abi na pabayan, makabiyahe lang, okay na. Amo na gani ka-K5 dyan. Ang ila sila nga sitwasyon, actually iban kita man naton iban gid man na roadworthy, ginapilit na lang blaya nga pa dalaganon sa dalan para lang makabiyahe, pero iban niya do ka tawag na irisgo mo na lang kung ibiyahe mo ila sila nga mga unit. Pero man gani no, ang main purpose man sang PUBMP is of course sa tawag na muod nga eco-friendly ang aton sila nga transportation. And of course, modernized naman, may mga card pala kita nga, pwede i-swipe kung gusto mo magbayad, do savings mo bala para lang sa plitihay, para hindi kuno kita mabiyangan man. In terms sa tawag na, sa iban man yung mga pungsod sa ila sini nga transportation, kakita dyan, o galing, ang hambal nila diri, okay sila for modernization, o galing, ang gusto nila is himuon nga optional ang consolidation o kung ang pag-upod balaya sa mga transport cooperatives ka K5 dyan. Oo. So, sumang mga pinasak bilog na? Ginatos mo actually ka K5 dyan ang diri sa mga capital grounds. May 5 slak bilog na? Sobraman? Ginatos mo ka K5 dyan na kay Ginatos? Naghakot man din sila guro sang mga nila pamilya nila, mga driver, nalaman nila diri ang tanan-tanan nga mga nag-upod kay na nga mga jeepney ni sa ilang karavani, puro mga tradisyonal. Oo, traditional kasi dyan, hindi yan nag-upod. Kag may mga private, kung diri ng iba diri tayo operator, may mga privado mga salakyan. Kag iba diri may mga grupo man, mga Gabriela, mga Bayan Panay, mga organized groups pala, organized groups sa K5 dyan, no, nga nag-upod. Kaya karon sa hapon, may separate pagkid yung protest man, ang Manibela Panay, nga ginapamunuan niya ni Mr. Warrington Goso. So sa karon na dito sila sa may tawag na sa LTO, tiga init, iban di gani kakipag dyan, mga senior citizen naman yung nag-upod yung mga babae, pala nga mga members ng progressive groups, so possible mga kalakalbaan, possible mga wagis lang, wagin nila na consider nga 41 degrees Celsius subong ang heat index. Oo, madam, muti ka kikay dyan sa nag-upod niya, mga senior citizen na iban sa mga 60 plus. Kabay pa nga ginatagaan nila, tobi, na kag pandungan nila. Ang amo na gani may ara gani kayo nakikita dyan spread out dito doon kaya ang bato sa sigula nga balya ihatag na sa bata-bata kay basi pala matumba kami di nga wala pilas. Tamo gid. So salamat kila K5 team, ano hasta pa ni boss? Sa ila di ka K5 dyan, subok na man ito no ila ya. Depende pa karon na sa may istoryahan nila kay ma-contact man sila sa ila sa mga counterpart ng national K5 dyan. Obserbasyon naton sa mga dalanon sa syudad, ano may epekto giman ang transport strike subong? Kaya nakakay dyan, sa bang nagapakadto din sila dito sa may Capitol, kaya nagapon pag-ok man diri ang ang karaban na yan, siyempre mapag-ok man ang traffic. May mga nagreklamo nga way kasakay sa mga salakyan bagon tiyo sa mga biyahe, daway man oh. Wala man kakipag dyan. Nagpugok to yung traffic kay nagkaraban sila. Pero ang epekto nga ginapamangkot ko, naka-apekto sa mga sumalakay, sa mga commuters, ang transport strike, daway gid. So, wala man kakipag dyan. Kaya sinasabog pa bakanti ang iban nga mga modernized, kag iban mga traditional man nga consolidated. But silingon nga, kagdamo ang mga biyahe subong.
Wala pa Madamo, mga okay. lights. Dawa daw, hindi man batagan yung may transport strike sa syudad sa Iloilo, subong K5, Kim. Amo na gani iban nga may nagabalikan gani kay ina nga sa muna ko no once nga mag-rally og ba na gid sila tanan no 100% tanan pero subong ya laka na lang yan naga-upod no pila na lang numero pa kay dyan. Basta why na ang mag-andam sa Makawat nga tarpurin sa Kapitol ha? Why na da? Wala na ka kay 5 dyan. Welcome na lang sunod. Okay. Salamat yun K5 Kim. Sige, report. Nagiganda sa may Iloilo Provincial Capital. Ini naman si K5. Iyon, tanyo ka rin para sa mga balita. Servisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Madamo kinya salamat sa report ni K5 Kim Kaluyo nagikan sa Iloilo Provincial Capital. 11 Mbps. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang Klinika de Tribayo de antiviral kag antibacterial specialista. Para malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon Jacobo, mag-inom kita sang Klinika de Tribayo adlaw-adlaw. Ako nagaedad kita para malikawan naton ang Alzheimer's. Mag-Klinika de Tribayo adlaw-adlaw kay ang Klinika de Tribayo nagapa-enhance ini, nagapa-active sang aton sini kaisipan, nagapaalam sa aton. That's why nga ginambal ganin naton nga kung may exam ka mo, may mga interviews ka mo, nakinanglan nga mag-andar ang inyong mga brain cells, mangin aktibo ang inyong mga brain cells, nag-aalam ka mo, mag-inom ka mo sang Klinika de Tribayo adlaw-adlaw. Ang pertussis subong no, nagdugang ang kaso sang pertussis sa probinsya sa Iloilo. Di parang hindi na ini madugangan sa probinsya kag sa siyudad sa Iloilo, mag-inom kita sang Klinika de Tribayo. Pertussis ang problema, mag-Klinika de Tribayo kay may antiviral kag antibacterial specialist. Kay ang Klinika de Tribayo sunod sa pagtuon sa Department of Science and Technology, Gobyerno sa Pilipinas. Kada tomar mo sang Klinika de Tribayo nga may extra virgin coconut oil, agin paamanan sang vitamin D3 ang kampyon nga kombinasyon. Nagkakapatay ang mga bakterya, mga bad bakterya, mga virus, mga fungi kag mga parasites sa aton sininglawas. Kag ginaproteksyonan niya ang mga good bakterya nga nagaproteksyon sa aton sininglawas mga kakifay. Klinika de Tribayo. Pa-control man sa aton sining nga pagkatambok bla kon pagkaubis. Ay ang absorption kag subong man ang metabolism mo nagaayo. Kung siningon kung ang higko sa lawas ginaariya kag ginabilin ang mga maayo sa aton sining lawas nga nagadala sang energy kapag sa lawas ta ang Klinika de Tribayo. Ang Klinika de Tribayo isa ka di kalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, idulong sa Shopee sa inyong mga puluyan. Sa gitna ng dilim. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center subong adlaw Lunes. May libreng consultation kag check-up sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center buwas Martes. May libre nga consultation kag check-up diri sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Kag subong man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Orby Street, Miagao, Iloilo. Bantayan ang pagbukas sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Kalinog, Iloilo. Pag malawasin na, padayunan nyo lang ang pabakal sa mga produkto ni Dr. Amil Oy kay may tsansa ka mo nga maka-intra kang makadaog ka sa Sapsuki Ayuda Promo sang K5 News FM Iloilo kag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Oy. Sa kada 500 pesos, 500 pesos ha, kapabakal sa mga produkto katulad sang DTX 500, Tribayo, Klinika Sport Biotics, DTX Coffee Mix, Mighty C, Klinika DTX Beauty Soap, Klinika DTX Herbal Oil, kag Klinika Dio Fresh.
Tagaan ka mo sang kupon. Ang kupon, mga daog, sa Sapso kayo na promo, may tsansa ka mo mga daog sang 10,000 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos. Ag 12 ang mga daog sang tag-1,000 ka pesos. Ag 5 mga daog sang Pre-Bio Coffee, DTX Coffee Mix, kag Beauty Soap, Clinica DTX Beauty Soap. Sa mga produkto ni Dr. Amil Oy, healthy na kamo, wala kamo blatian, may kwarta pa kamo sa Sapsuki Ayuda Promo. Bantayan ang masunod nga monthly draw diri sa K5 News FM Iloilo City 88.7, K5 News FM Pasig City 89.1, ag K5 News FM 105.1 Miagao Iloilo. Sa gitna naka-standby ang report ni Kaki5 Nicole Tiprado. Dua ang patay sa aksidente sa motorsiklo. Ano nina nagdagid sila sa Taytay dira sa Banwa sa Kalinog. I-check natin ang mga detalye sa sining report tupod sa kay Kaki5 Nicole Tiprado. K5 News FM Live Report. K5 Nicole. Kaki5 John, ginbawian gid sang kabuhi ang duha ka mga minor de edad matapos nga madisgrasya ang ginasakyan nila nga motorsiklo sa Taytay, Kaki5 John, dira sa may Halao River, sa may barangay Simsiman, Kalinog, Iloilo, pasado alas 12 kainan sang kaagahon, Abril 15. Suno kay Police Staff Sergeant Mark Warren Castillo, investigador sa Kalinog Municipal Police Station, halin sa direksyon Kaki5 John sa barangay Bliss, Dalig, Kalinog, ang motorsiklo kag padulong Dalid. Kaki5 John. Dalig. Barangay Dalid. Dalid. Barangay Dalid. Kalinog, Iloilo, before na sa Banwa, K5 Nicole. Oo. Dira ang Kaki5 John. Halin before sa Banwa na ko nalin kay sa Labunaw. Okay, proceed. Na amo na ang initial nga hatag sa ato ni Sir Castillo Kaki5 John nga halin sa may barangay Dalid padulong sa may town proper sang amo nga Banwa ang motorsiklo Kaki5 John. Dugang pa niya nga posible nga nadulaan sang kontrol ang driver Kaki5 John kag naglapaw sa dalan wala Kaki5 John kag nasalakay niya ang mga poste kay may sa kilid katusad dyan may mga pamalay may mga tiyanggi-tiyanggi bala Kaki5 John di may nakabunggo to sila sa mga poste kag lumusot sa tulay Kaki5 John. Yang isa sa mga sakay sa motorsiklo nahulog gid upod ang motorsiklo kon bulupanta Kaki5 John ni PSSG Castillo ang kataason sang ginulugan sang isa sa mga sakay sang motorsiklo do 2 floors bala Kaki5 John ang nahulog gid sila sa Taytay. Isa kabilog Kaki5 John ang nahulog amo to ang DOA. Ang isa nahulog sa Taytay. Oo. Ang isa ay mahulog. Ang isa nagbabilin sa may babaw sang Taytay Kaki5 John. Kaya mo to, ang tawo ka na isa ha, hindi nga bilog, why na nabilog ang tawo ha? Isa ka tawo. Isa ka tawo. Ang isa ka bilog nga bato. Isa ka bilog nga pinggan. Kung mga tawo, isa ka tawo, hindi nga isa ka bilog nga tawo ha? Oo. Okay? Oo, yes, Kaki5 John. Kaya mo na siya Kaki5 John, according man sa sa investigation sang Kalinog Municipal Police Station, nga posible madasig ang pagpadalagan sang motorsiklo Kaki5 John, kaya hindi pa nila ma-identify kung sino ang informasyon. Ang informasyon nga nabatong, ano mga minors pa rin kuno sila? Yes, Kaki5 John, mga grade 11 Kaki5 John, hindi lang gilayon na identify sang galing ko mga bisa high school sa may mga edad-edad na sa umano. Pero yes, dapat ko may mga ginikanan lang ka makahambal nga kung pila edad nila. Oh yes, Kaki5 John. Okay, initial informasyon din nga mga minors, ining duha ka mga napatay. Base gani Kaki5 John sa aton nga pagpangusisa Kaki5 John kay hindi man makahatag ang aton nga kapulisan sang mga names bala Kaki5 John since mga minors tinag-ano kita Kaki5 John nagpangusisa kita dito sa may Kalinog nakilala ining mga biktima Kaki5 John nga si John Roland Celos 17 years old sang barangay Bliss Dalid Kalinog Kaki5 John Dalid Dalid. Ang isa Kaki5 John, amo ini siya si Carl Sobrevega, 17 years old, sang barangay Bahi, San Julian, Kalinog, Kaki5 John. Mga 17 anyos, no? Kaya mga 17 years old. Okay.
Yung mga grade 11 students ka K5 dyan. Ang isa diri... Dira man sa Kalinog National Comprehensive High School. Ang isa ka K5 dyan, taga Kalinog National Comprehensive High School. Ang isa, ang taga Mary Immaculate Academy ka K5 dyan. Sa Kalinog man nagyapon? Oo, sa Kalinog man ka K5 dyan. Te amo na nga according man sa pagpangusisa naton nga aside sa madasigang pagpadalagan sang sakay or ang driver ka K5 dyan, wala man ini sila sa mga suksok nga helmet ka K5 dyan. Kompleto Oo. Kompleto sa violation. Kompleto sa violation. Pero doon mo na abi ka K5 dyan mo kung dira ka bala sa may uma-uma, though no need bala rin kung lapit mo lang ang kantuan mo bala ka K5 dyan. Pwede. Kung mga national highway ka, kung matabuan mo na nga may police da, may LTO, may highway patrol group, dakpon kagid sinaya. Amo gid sa K5 dyan. Amo na nga importante gid nga magsuksok kompleto ka K5 dyan ang gears bala may helmet ikaw kung ano pa dyan ang makaprotekta kanimo ka K5 dyan. Di wala ini sila sa mga suksok nga mga helmet. Ang isa gani dito ka K5 dyan based man sa pagpangusisa naton wala pa bala sang suksok nga bayo. Na alas 12 ka sang kagabi. Gintamangkot man naton ang si Sir Castillo, si PSSG Castillo kung nakainom ka K5 dyan. According sa iya, based man sa pagpangusisa nila sa mga ginikanan, wala man ini sila nakainom ka K5 dyan. Kag ang area dito sa may kung sabihin bala nagluntad ining aksidente. So may tay-tay gid no? Tay-tay gid sa Halaor. Yes, ka K5 dyan. Before na sang Banwa. Oo, yes. Ulunan sang eskwelahan, kag hospital. Yes, ka K5 dyan. Isa dito, DOA, dead on arrival, wala gid ma-identify ni Sir Castillo kung diin diri kay wala niya ginhatag ka K5 dyan ang pangalan, nagpangusisa lang kita dito. Tapos ang isa gindara pa ka K5 dyan sa hospital apang ginbawian gid sang kabuhi. So mo na asa aton nga mga ka K5 K5 dyan nga magdoble halong gid kag hindi gid pagkalipatan nga magsuksok sang mga helmets nila ka K5 dyan although nga malapit lang bala Basta may helmet na, pero sa kamot lang na siko ang helmet law. Kita kas na. Siko ang ginapasuksok sa helmet, siko bla. Oo, iban gani. K5 dyan, ginatungtong lang bala sa may kang side mirror bala K5 dyan na dira ginaplasta ng mga helmet. Ang kilala ko sang una, sa way maaksidente sa motor, damayo man batasan niya, pero sa naaksidente sa motor, kaya ang helmet, ara siya siko, naglagtok ang niya kaisipan, kaya naglitik ang ulo. Ahay, kaluluoy man. Oo. Sa way pa maaksidente sa motor, maayo batasan niya. Oo. Pero sa naaksidente siya, pag kay tani namon, lain ang iya sining kaisipan. Ati, lain abi ka K5 dyan na naprotektahan, ang siko abi, imbis ang ulo. Oo, amo gani na. Kaya mo na ka K5 dyan na. Oo, bante kita hindi kita magatras-atras. Oo, sige. Oo. Sige. Amo ni pero aside from that ka K5 dyan, nagpatigayon nagbisita si Police Brigadier General Jack Wangki sa may Iloilo City Police Office. Kag according sa iya ka K5 dyan, based man sa pa-assessment niya bala, iulayhon na lang naton ka K5 dyan. Ang based sa assessment niya sa kapulisan dira sa may Iloilo City Police Office, well kung si Police Brigadier General Jack Wangki pa ka K5 dyan, they are performing well. Amo ini ang assessment niya sa kapulisan dira sa may Iloilo City Police Office ka K5 dyan. Ang dugang pa niya ang IPPO, ICPO ga performing well man sila. O galing kabayo sa may ka-intriga kay Colonel Coronicamo. Kay Colonel Palomo ya sa IPPO may nag-intriga. May nahisa, may gusto nga mabulos blada. Kag duay pa ka move-on nga way na sila sa serbisyo. Kay Colonel Coronica nagaplang lapaw ang performance. Si Colonel Palomo kay si Colonel Coronica mga maayo nga mga opisyal kay grabe ila performance sa bilang city kag provincial director sang Philippine National Police. Yes. Tandem gid ka K5 dyan. Kung diri sa may syudad, may ara ka sang Joris T. Coronica. Sa may probinsya, may Ronaldo Palomo, ikaw ka K5 dyan. Sa region, may ara ka man nga General Jack Wangki. Yes. Kung sa K5 News FM, may ara ka man nga Nicole Tiprado. Wow. May ara man nga John Sapio ka K5 dyan. Oo. Bato? Bato, Barok? Bato, Barok.
Sige. Diyan mo na ka K5 dyan ang assessment ni Police Brigadier General Jack Wangki sa kapulisan diri sa syudad sang Iloilo. Ang ini nga balita Performing well, ha? Yes, they are performing well. Amo gid ini ang gintayag ni Police Brigadier General Jack Wangki sang nagbisita ini siya sa may Iloilo City Police Office K5 dyan kay inasang aga. Okay. Sige. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kadini si K5, Nicole Castañeda de Prado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Nicole Prado nagikan sa patrol. 11 Mbps. Maayong hapon lang sa aton sini mga live viewers kag mga live listeners no sa mga naga-live subong kay Ma'am Emridge Coronado, may hapon gid kay Ma'am Laura sa Makaysay, dira sa Hong Kong kay Ma'am Rosbic Branya Talaron sa Singapore. Ma'am Rosbic, may hapon nanda. Kay Ma'am Bing sa PSG, balik na siya sa Singapore, may hapon nanda Ma'am Bing sa PSG. Kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple, may hapon gid dira sa barangay dira sa barangay lipat ko sa barangay kanina Balabago sa distrito sa Ngaro. Kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple, maayong hapon gid. Kay Ma'am Bing sa PSG no, kay Bots Florentino, may kilala rin ako na Bots Paguntalan sang Mulo. Good morning, watching live Jade Janjan Kapato Mitzi, happy birthday kay Engineer Bibot Idrosolano sang Bibot Anmila Talabahan sa Bitoon Haro. Happy birthday kita kay Engineer Pari Bibot Idrosolano. Happy birthday. Salamat yun. Happy birthday ha. Kay Prince Ono Palacio. Maayong hapon yun no. Kay Mama Yet Sapyo. Mayong hapon gid kay Anali Bahadi, mayong hapon man kay Anali Garcia o Analia Hardilisa Nagalio. Analia Hardilisa Nagalio, mayong hapon gid kay Ma'am Rim sa Vintage dira sa Muscat, Oman. Mayong hapon kay Ma'am Ging Panagiton sa United Arab Emirates. Mayong hapon gid kay Ma'am May Advincula. Ma'am May Advincula, mayong hapon gid kay Ma'am Analin Panis Agravante dira sa San Enrique, Iloilo. Ma'am Analin, may hapon nanda, no? Kay Ma'am Laura sa Magaysay. May hapon lang kay Macjo Biravides Pilotillo, Jelmal Salvador, kag Alexander Diboki. May hapon gid, no? Sa tanan-tanan nga nagapamati sa aton kay Eileen Rose Danoy, Franco Joy, may Advincula Bibing Sonli, Joritsi Lapating Branya, Laura sa Makaysay, Raquel Gubatanga, Ma'am Nadeline Siautong, dira sa San Enrique kag Pasig City. Ma'am Rosbic Branya Talaron kay Ma'am Bing sa PSG. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento, may ngapon gid no, sa kay Wu DI. Wu DI, have a great day sa imo ma'am. Salamat gid. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento, may ngapon gid kay Rinaldo Villaflores Ignacio. Sir, may ayong hapon gid kay Arjane Franco Labos Arellano. Pakigreet lang pamilya Labos Palomar Arellano nga gapapanti sa barangay Bacuranan, Pasig City, barangay Tula-Tulaan Dingli, barangay Imbang Pequeño, San Enrique, Iloilo. Salamat gid kay Ma'am Arjane Franco Labos Arellano. Ma'am Maricel Baloro Kasiple, kay Nijoy Hordan. Shout out lang sa Hordan family sa barangay Mambawi, Alimudjan, Iloilo. Kay Kim Panes, kay Sir Kim Panes dira sa sitio Tinibawan, barangay Maasin, Pasig City, Pamilya Panes, Padernilla, Barabuna, Laganya, Rosilo Store, Tita Rosemary Padernilla. Maayong hapon gid sa inyo. 11 Mbps. Babalik kita dugay-dugay ha, pagkatapos ni standby na mga kaki-5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon Pahanumdum sa mga beach-goers subong nga summer season. Siguraduhon nga may lifeguard nga nagabantay sa kadtuan nga beach o kon resort. Likawan nga maglangoy sa ginadungkaan sa mga sakayan pandagat.
Siguraduhon nga may nakabantay sa mga kaupdanan nga bata o kon senior citizen. Magdala sang personal first aid kit. Basahon ang mga safety signage sang lugar. Hindi maglangoy nga nagaisahanon o kung nakainom sa makahulubog na ilimnon. Kag dapat nakahibalo ka sang mga emergency numbers. Pahanumdom halin sa 88.7 K5. Nagsimula sa isang pangarap. Ako si Councilor Doron, taga-suporta gid sa K5 News FM 88.7. Bandera noon, K5 News FM ngayon. Congratulations K5 News FM. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. DTX Coffee Mix na pega ganitong si Paisang Lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix na pega ganitong si Paisang Lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ganitong supay, namuling mapaniwang pinutong at kahintay. DTX Coffee Mix na was na pinuan, diabetes, ligawan. O magkape na sa DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM.
ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Thank you so much, Sigrap! Tignan natin kung magprito talaga sa init. Uy! Lagyan natin na nasig. Yan oh, grabe. Sa init lang yan. Pierre, tigi ka, okay? Alright mga ka-K5, alas 2 ang hapon, subong ang aton sininga oras, kag-ari kita subong diri sa compound sa aton sininga estasyon sa K5 News FM Iloilo. Dala naton, bitbit naton ng kaserola, luwag kag mantika. Lantaw nato kung ka matuod ining mga nakita nato sa social media nga kung sa din mahimo makaluto sang itlog, makaprito sang hotdog ang mga vloggers gamit lang ang pinakamainit ka butlak sang adlaw. Subong adlaw naibuluan naton nga 41 degrees Celsius ang kainiton, ang heat index naton diri sa may syudad sa Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Masaka kita subong sa ibabaw sang atop sang aton sining estasyon, and let's see later kung sarang balay ni makaluto sang itlog. Ano? Kuno. Wow, init ang atop. So, lumambat nga 41 degrees Celsius masubong kay iton kay gabiti ang init diri sa babaw sa atop, no, mga ka-K5. Siyempre, kameraman tawag ito yung choice, masaka diri sa Pierre, tigi ka, okay? Ari na mismo sa ibabaw sa nga top sa estasyon sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5. And alang taon nato kung ano ni kamatuod ining makita nato no nga experiment sa pila naton sila ka mga vloggers online nga mahimo sila makaprito sang itlog sa gamit lang ang init sang butlak sang adlaw. Ano gusto mo? Alright, meron kita mantika. Pabayaan nato ni siya mga subong alas 2:15 ang oras naton. Ano gusto mo? Then balikan naton siya after 1 hour. So babalik kita mga alas 3:15 man, no, mga ka-K5. And lantaw naton kung mahimo ba kita nga makaprito sa itlog dire. So inubos na ng mantika para sure Colgate. Pierre, tigi ka, okay? Balikan naton after 1 hour. And let's see kung maging effective ang aton sining experiment subong hapon. A few hours later. Kuwato din damo nula. Malayas na ginikarong sa panimalayta! Ibus waya. Tindog. Dugot mula. Gus. So, ari tadi mga ka-K5, no? After isa ka oras, balikan naton ang aton sining mantika gaging bulad sa init sa adlaw. It's 41 degrees Celsius subong adlaw mga ka-K5. Kailan tawon naton after 1 hour. Sobra gani isa ka oras, no? Sa aton sining mga ka-K5 kay na mga alauna 15 kita to, no? So subang mga alas 2:24 subang 11 Mbps. Sean Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa gitna ang sitwasyon sa panahon naton subong ang temperature is 34 degrees Celsius. Pero mabatyagan naton sa aton lawas is 41 degrees Celsius or 41 degrees Celsius ang aton sininga heat index. So sa temperature is 34 mo. Pero ang heat index amo ning bot silingon sini na mabatyagan sa lawas ta. Ang source na is Pag-asa, 34 degrees Celsius
ang temperature, pero ti ang init nga mabatyagan sa aton lawas is 41 degrees Celsius. Ang heat index Ako ngayon diri sa aton sa Iloilo, mga kakipay. So halong sa gyapon ha. Pag-inom kita sang madamo nga tubi. Likawan naton ang magkaon sa mga mainit, no? Dapat kon mga cold abi subong nga kwan, no? Mga juice di Juan Calamansi juice powder. Ang Juan Calamansi juice powder ni may mabaskog ni sa vitamin C. Agad double purpose. Pwede siyang ipang marinate sang baboy, karni, isda, iban pa. Ang pwede man naton iserbi nga tubig. Timplahon naton ang Juan Calamansi juice powder. Ang DTX coffee mix pwede man naton ini mainom sa cold, no? Cold nga tubig bla. Lagi mo naton nga medyo is-shake naton, mga kakipay. Ang Klinika DTX coffee mix, healthy coffee. Ako ngayon Nakabulig ka sa ikayong lawas mo kag nakakapi ka. Satisfy ko galingon mo nga nakakapi ka, naka-detox ka pa. Klinika DTX coffee mix, subong man ang Prebio coffee. Pwede man naton ini matimpla sa cold nga tubig. Creamy ini siya. Ang amo namal nga cold kag cold coffee. Wala K5 apple. Prebio coffee, creamy coffee ni. Creamy coffee siya kay may skim milk kag may creamer ang Prebio coffee di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy. Kag sa aton mga tagpalamati DTX coffee mix ha. Prebio coffee. Malamig na hangin Prebio coffee kag DTX coffee mix, mga kampiyon gid ini nga mga kape nga produkto ni Dr. Ramil Oy. Kag paano bala nagasugod ang kanser? Di DTX 500 mo na, di superior antioxidant. Ang kanser amo ang isa sa mga leading nagatugas ang kamatayon sang tawo sa bilog nga kalibutan. Nagalabot sa 17 milyones kada tuig ang kadabuon sang maka-kanser. Mga tawo nga maka-kanser kada tuig 17 milyon ha sa bilog nga kalibutan ni. Suno sa World Health Organization o kon WHO. Ang tanan nga mga cancers ang nagasugod sa cells, body cells nga ginatawag nga cancer cells. Ang aton lawas is made up of more than 100 million cells. Ang cancer ang pwede nga magsugod sa isa lamang ka cell or small group of body cells. Ang aton nga lawas, mga kakipay, aton sina mga organs kon tissues ang mayara lamang sang husto nga kalamoon sang mga cells bangod ang mismo ang mga cells through genetic instruction ang nagasignal sa pagkontrol kon ano lamang kadamo ang kada sano matabo ang mga cell division. Kon ini ang mga cells signaling sang mga damage bangod sa mga free radicals kag oxidative stress. Kag iban pa nga mga factors ang nagakorap sang genetic information katulad sang inherited cell defects halin sa parents sa mga cells. Posible nga magadako kag maga-multiply sang sobra kadamo nga ang magaporma nga ginatawag nga tumor. Ang kada cells ang lawas mayara sang control center nga ginatawag nga nucleus. Dili makita ang chromosomes nga ginabugusan sang linibo ka mga genes or linibo ka mga genes. Ang genes ang may DNA nga mo ang coded messages or instruction nga nagamando kung paano magabehave ang mga body cells naton. Mga instruction kung ano ang mga cell ngayon, ano ang mangin function, saan ini dapat nga mag-divide. Mga kakipay, bangod sa sini
Nagadamo, no? May cellular mutation ang tawag nga abnormal changes sa mga body cells during division. Isa ini sa mga paghimo sa madamo nga mga cellular proteins nga naga-trigger sang cells nga maga-divide more than sa kinahanglanon. Ang mataas nga level sang oxidative stress sang lawas. Bangon sa aton bisyo, panigarilyo, pag-inom sa alcohol, stress, kakulang sa exercise, chemical exposure, carcinogens, pagkaon sa mga matamis, nga mga pagkaon, kag kakulang sa antioxidant. Diri mabuligan kita sang DTX 500. Kag subong man sang Mighty C. Ang DTX 500 kag ang Mighty C ini ang may anti-carcinogenic, anti-mutagenic, anti-inflammatory substances ngalon say pangontra sa balatian hindi lamang ang mga kanser kundi kalakip man ang mga diabetes, liver disease, kidney disease, cardiovascular disease kag iban pa nga makahalalit sa aton nga ikaayong lawas. Dikawan naton ang kanser, mag-inom kita sa DTX 500 kag Mighty C kada adlaw. DTX 500 kag Mighty C. DTX Coffee Mix, Prebio Coffee kag Juan Calamansi Juice Powder. Mga di kalidad nga pang produkto ni Dr. Ramil Oy, tanan ini ma-order nyo via Shopee. Mahapos lang. Bisan din ka nga party sa Pilipinas, from Batanes to Hulo, i-order mo lang sa Shopee. Ang mga di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy, idulong sang Shopee sa inyong mga puluyan. Available man subong ngadlaw Lunes, libre nga consultation kag check-up dira sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Salvacion Street, Pasig City. Ang subong man available, boss, libre man nga consultation kag check-up sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Kag sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Orbi Street, malapit sa Miagao Public Market, Miagao, Iloilo. Agini natong pagkalipatan kada adlaw bangod sang 41 degree Celsius. 41 degree Celsius ang heat index. Kinahanglan nga magpaligo gid kita kung may tubig malang available para mapabugnawan ang aton sining lawas. Paligo kita, mag-inom kita sa madamo nga tubig. Likawan naton ini, no? Bangod sang sining heat index naton la, inom kita damo tubig, ha? Ano, of course, dira, inom kita sang DTX 500 kag Mighty C. Dan naton sang Klinika D3 Bio. Basta mga produkto ni Dr. Ramil Oy, available ina via Shopee nationwide. Mga bulan sang Abril ti lakip dason nga Abril ni. Dason nga tuig ni Abril 2025 na sinadukot na ning eleksyon nga kakipay bapol mo. Amat-amat na nga naga-kwan subong, no? Naga-organize. Nagamat-amat na nga naga-tipon. Ang mga politiko, bisan mainit, makita naton nga nagalibot sa mga kabarangayan. Bangon sang ila sini nga mga plano, kag sa ila sini mga handom nga nagapakuno-kuno, nga kuno maserbisyo sa tao. Pero ang matutuod, jali sina nga handom, amo ang makakwarta, makawaslik poder. Makakwarta ka makawaslik poder. That's why nga gina-challenge ko kamo, itudlo nyo kung sinong politiko nga way nagmanggaranon. Itudlo nyo kung sino nga politiko ang nag-imol sa politika. Kay kalabanan nga mga politiko nagmalanggaranon. Kung sang una, mga ordinaryo nga mga salakyan, sabong mga SUV ang mga salakyan nga mga malalon. Kampiyon, no? Pero pambalon mo na sila para sa pamuluyo, para proteksyonan ko, para buligan ko ang mga pamuluyo ko, ang mga constituents ko. Di subong panahon ni kinanglano naman sa mga politiko ang mga political parties. Mga
mga partido nga ginagamit niya salakyan sa mga politiko kada eleksyon. Isa lang ka politiko ang nakilala ko kag naibaluan ko halin sa natabuan ako sa buot hasta subong nga wala magsaylo-saylo sang partido hasta mapatay naging leader halin sa Partido Liberal si former Gobernador Niel Topas. Subong ti Ana Belinda si former Congressman Niel Junjun Topas Jr. Wagin sa ng saylo sang partido, no? Ang Liberal Party man gapon asa subong. Kag sigurado kita sa masunod nga eleksyon, Liberal Party gapon. Amo ni ang mga tumalagsahon nga mga politiko. Sa nasyonal si former senator, former secretary Marujas. Nag-retire na siya sa politika pero ti alin pagsugod yan lagan sa politika way gid sa nagalin sa Liberal Party. Ti masunod ang madlagan ang iya bata nga si Paulo Zaldariaga Rojas sa 1st District sang Capiz ang iya partido Liberal Party sa gyapon. Iting Liberal Party gintugkod din ni the late President Manuel Rojas naging presidente. Sa nagtukod sang Liberal Party, ginsubli sang iyang umagad nga sang iya sining nga bata nga si Senator Gerardo Jerry Rojas na tatay ni former Senator Marujas ni former the late Congressman Dingoy Rojas, former Senator, former Secretary Marujas. Ang masunod nga Liberal Party per second, third, fourth generation sang Liberal Party si Paulo Zaldariaga Rojas sang 1st District sang Capiz, fourth generation na sang mga Rojas. Nagapabilin sila yung sa Liberal Party. Why sila yung nagsaylo-saylo? Ay gintukod sang ila lolo, sang ila tatay, tigin padayon sang mga kabataan ang ilang partido. The rest, kundi nag-administrasyon, dito sila nag-aupod. The rest, kundi ang makawasli poder kag may interest sila dira sa nag-aupod. Dini gani naton malipatan nga sa nagligad nga 2022 eleksyon may tarpaulin gani sa provincial capital nga nagasiling mag-andam sa Makawat. Ang ginapabati-batian nila to sa kay gintakod tong tarpaulin antes magabot si President Bongbong Marcos mo. Sanggap kampanya blang-blang. That's why nga sa pagkakita ko kag na-picturean ni Ralph Mosquida, kakipay Ralph Mosquida, may picture. Basi pakita na to na. Ay manugabot to si Marali sa kwan mo sa Barotac Nuevo. Di may haslo nga nagbutang sang tarpaulin sa Kapitol nga mag-andam sa Makawat. Ang ginatumod na to nila amo si subong President Ferdinand Bongbong Marcos. Pero amo gani ambal na kon pag-eleksyon, anong ginkawat sa inyo? Oh, itudlo anong ginkawat ni President Bongbong Marcos ang panahon nga to, di ba K5 Paul, dumduman mo? O nakita na to ng tarpaulin nga magandam sa Makawat. Anong nakawat kay Wayman? Tanaw, maupod ka mo? Ginakusaran nyo. Maupod ka mo sa partido ni President Bongbong Marcos? Mga tanyo eh. Ako ngayon'y nagis. Patayin na ng mga development sa politika. Nais ko. Sadya ng mga politika, utod kag utod, utod kag bayaw, nga inkwintruhan. Magpakaisa, basi mag-ilingkwintruhan ay. Patayin na mga pila ka mga development sa politika diri sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sa men and women of K5 News FM Iloilo. Sa Master Control po naton si Kaki5 Paul Dihada kag Kaki5 Lawrence Soliman. Sa ngalan man sa aton nga area ka station manager Kaki5 Ray Espiha Umalay. Sa ngalan sa aton nga president kag CEO sang K5 News FM Philippines Dr. Ramil Itangoy. Ang inyo Kaki5 Jan Sapio.
Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at